Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Uy, kanami isang kanta-kanta mo daday ah. Siyempre. Kaya daw bati ko, lapit na lang ko ng bonus mo eh. Excited na gani kami ni Migo Ili. Si Migo Robert kasi Migo Piyok ah. Daw maano na to nga mag-abot ang ilang bonus. Ate, kung mag-abot na gid man, makakadto kita kay nanay sa probinsya. Nag-text na habi si Catherine sa akon eh. Ay, ano ko nung text ang anak ta? Nahidlaw na siya kuno sa aton. Maayo man kay gintuman niya ang gusto naton nga hindi na siya magpakikita kay Daniel. Amo gid sina ang gusto ko. Kag subong, do nagamat-amat na si Enrique pangaluyag sa anak naton. Mas gusto ko si Enrique. Luwas nga, guwapo. Bagay siya sa anak ta. Oo man. Hindi gidabi ako gusto nga ahaw isa lang kabulag ang mapamanas ang anak ko eh. Amo gini, hindi ko ya magsugot nga himuon niya lang nga guide ang aton anak o kung iya manog dapit. Mas labi na gid ako. Hindi ako gusto nga bulag lang ang mapamanas ang aton anak. Mahambal naton nga madamo sila sang mahimo nga mga kabulagan. Pero kadamo gid sang kakulangan sa ila. Amo gid, anong pwede ay pabugal sa aton? Ang 20% discount ya? Okay. Ay, kadasig lang siyang tsimpo ba? Ay, nako, December na naman. Isa na katuig ang relasyon namon ni Daniel. Ay, apisar nga, medyo burubudlay sa amon tungod ginabawalan kami pero wala man ako sa nakita nga malain nga ginahimo namon. Ay, importante, ara gihapon na amon komunikasyon nga duha. Ay, tani, sa sininga Pasko, magkit-anay man kami ni Daniel. Kabudlay abi nga magkit-anay kami ni Daniel. Tungod, bantay sirado ako ni mama kag ni papa. Ay, hindi ako pwede makagwa kung hindi si Enrique o kung si Lola ang upod ko. Ay, gali, si Enrique. Ano abi kung sa iya ako mangayo sang bulig agud nga makakitanay kami ni Daniel? Gusto matuod, no? Ang mayo pa, istoryahon ko si Enrique. Nga gusto namon magkitanay ni Daniel. Kay balo ako nga, hindi niya gid ako sina pagpaslawon. Naghambal gito siya daan sa akon nga himuon niyang tanan agud niya makabawi. Kag nakita ko nga, palangga ako ni Enrique. Palangga niya ako bilang abihan. Panso, aring kape mo. Salamat, Jose. Wow, grabe no, daw kasano lang. Amo matuod. Pila na lang kaadlaw. Christmas time na naman. Amo gani eh. Kagabi mo, malipayon gid ako sa sininga Pasko. Kay tungod nga,
Makatipo naman ang aton pamilya, kaglabi kaglabaw sa tanan. Siyempre, sug alao naton ang pagkatao sang aton nga manunubos. Ako, amo man sina ang nabatsyagan ko. Pero ang kinakalipay ko gid sa sini nga Pasko, Ano? nga damo pagkaon kag regalo. Ikaw balaya, ay ambot na lamang. Jose, dali na lang matapos ang tuig nga ini. Oo. Ginagya na kita sang pandemya. Madamo na sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Oo. Kabay pa, nga may na-realize kita. Ano? Siyempre, ang pagbag-o sang aton ugali. Unahi. Nano ka man imo, Josie man? Ginaguba mo yung ginahambal ko, hao? Amo gani siling ko. Nga dapat unahan mo kay ikaw naghahambal. Ate, oo. Unahan ko, gid. Kag nakita mo naman ang pagbag-o sa akon kaugalingon. Nakita mo naman ang mga pagbag-o nga akon ginahimo. Ay, panso. Oo, Oh, bago naman bayo mo. Bao, tani sa pag-abot sang bago nga tuig, 2022, hatagan kita sang maayong lawas. Ate ara ginaya. Maayong lawas. Ag lain ulo. Ay, nano ka man imo, Josie man. Ay, damo bala sina panso. Sang ano? Sang mayong lawas, pero lain ang ulo. Daw ikaw lang? Hindi sila naton mabasol kung nga nag-amo sila sina. Tungod sari-sari ang mga kabangdanan kung nga naglabot sa punto nga naglain ang ila paminsaron. Ay, gusto matuod, no? Ilabi na ginisubong ang depresyon bala. Ang iban sina, tungod man na sa gugma, amo nang natabo. Amo na gani nga kung may mabulig kita, buligan naton sila. Amo nang insakto da. Dapat magbuligay kita. Yes. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit. Ang bago sa mo. Diyan pa. Sino kaya? Papakilmas ko doon sa inyo lugar. Pero mga tanong kami atag. Ahay, makaluluoy ka man, no? Ulo lang. Totoo lang, wala pa kuya kakawin. Wala pa kami ng tubig. Ate, sige, dali di sa balay. Pakaunon ta ka, may adobo kami di nga manok, ho. Kadamo di siyang kanon namon. Hindi lang yung tagain na lang ko kwarta. Ay, dyanay pa. Nga mangayo kapag kwarta, kay pakaunon ta kagani. Pakaunan ako, pero ang kaon niya, subong lang niya, kung tagaan mo ko kwarta, lawig na na konsumo ko. Wala kabalo si Lolo Ilyong, nga kon mahatagan niya ko karon, ibakal ko niya sang tuba, mahubog naman kami ni kumpare ni Pro. Ahay, kaluoy man si imo, no? Total, manug Paskwa naman. Are, may 500 ko de. Imo, ano naman na 1,000, lo? Bawa, gapangayo ka lang, gid. Ikaw pang, Lolo Ilyong, maluwi ko sa ako, ibakal ko pa na bulong ko. ahay.
Sige, sige. Aring isa kalibo, oh. Kag putsad na ka to siyang kanon, kag sudan para may kaunon ka. Salamat. Lolo Ilyong, hindi pagtagai. Ibakal yan na to ba? Animal ya. Rose, pwede ko bala ikaw may istorya? Ate, hari ka naman sa tubang ko. Gistorya naman ta. Rose? Bah, ginuyatan mo ang kamot ko, mas kubado. Rose, wala nagit bala sang tsansa ang paghigugma ko sa imo. I'm sorry, mas kubado, pero si John Roy abing palangga ko eh. Hala, may nagatawag sa iya. Dali lang ah. Si John Roy nagatawag sa akon. Basi kung hagaro niya ako nga mamahaw. Ay, mupod ko, be. Ay, mupod kaya sa amo niya. Ha? Hindi ka pwede. Kay Camila niya dapat ni John Roy. Ay, Sige, malakat na lang ko gani. Hello, John Roy. Ga, honey, sweet, darling. Nga hindi ko yan maluyagan ni Rose, man. Nga hindi ako maluyagan ni Rose. Laway ko, aw. Balaan mo ba? Ba, Noy, ikaw gali. Oo, tito. Ano ginapaligban mo man? Kinapaminsar ko lang ang paghigugma ko sa kay tita mo, Rose, Ahay. Sige lang, tito, mas kubado Mabot mo nagyapo ng panahon. Ano? Nga mag-break sila. Bah!